Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa news centers ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapangunang nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Comelec bukas sini nga weekend para sa mga file sa nga COC. Bacolod City Police Office may bagong direktora. Sa mga balita nasyonal, gun ban ginpatuman tubtubin sa Oktubre 9. Presidente Duterte ginpangabay sa IATF nga panubuon ng quarantine period sa mga nag-aabot sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa nga Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Oktubre 2, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. Yes, good morning na, Aksyon na Eden. Welcome sa aton nga Aksyon Balitang Bayan numero 1. Ako gina-welcome mo. Yes, Wow, gina-welcome thank ka you ikaw so much. because you're worth welcoming. Wow, Welcoming. happy weekend Happy sa weekend. atin sa mga kadasig lang action boy, no? Yes. Luligad to. Nagilagad to Nung weekend man. kagapon to, Friday. Subong Saturday na. Gapon to. Sa Thursday lang to ka, happy Saturday ka pa. Subong, happy Monday. Sang Thursday, happy Monday. Pagko subong Saturday na. Ano naman? Abi mo lang, no? Do Monday. Sige. Second day sang filing sa Certificate of Yes, Candidacy. kasi Jackson boy, no? Jackson, Nasadyahan ni kuya. Kaya kagapon, malatiga monitor ko sang sang mga candidates ba lang nga nag-file sa National Post. Kadamo sa mga nag-file for president. Daw anom Hindi ko nakapon. kilala niya. Daw anom nakapon. Ang kilala mo lang si Pacquiao lang ay. Oo. Asa, pag-action boy, sa mga senatorial balls. Sa senatorial balls, kilala mo lang si Chis Escudero, Si Loren Legarda, si Rizal Rizal Tiveros. Tiveros. Wala na. All Oo. others, hindi mo nakilala. Ano ni sila? Ano ni tripping ni? Tanawan tama lang pinaka Ang Vice President, si Lito Atienza lang kung kilala mo. Oh, true. O base way ka pa kilala kay Lito Atienza. Kilala Awa. eh. Si David tong isa to mo, hindi ko kilala. Ano man? Do kabudlay haw. Diba? Pero Amo na sila ang inog-declare nga mga kuan nga mga nuisance candidate. Oo. Amo gina kay may man balo ka ang tagsa ka tao may handom man sa pagpangalagad kung dani kang magserbisyo. Oo, gusto ko na action boy pamangkoton sila nga ano ang duso sa inyo. Sino ang nag-encourage sa inyo nga magpadlagan?
Ang mga reaction boy, latest as of today. Ang President Action Boy, si Senator Manny Pacquiao, si Dave Aguila, si Dr. Jose Montemayor, Lay Ordenes, Edmundo Rubi, kag si Laurencio Yulaga. Ang sa Vice President, si Representative Lito Atienza, Rochelle David, kag Alexander Lage. Sige. Dali lang. Karoon naman na iba na. Standby na sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:05. Sa detalye na sa mga balita lokal. Ginklaro ni Negros Occidental Commission Election Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria nga may filings ang Certificate of Candidacy bisan pa nga weekend. Bukas sa gyapon ng Social Hall sa Sabado kag Domingo ug mag-akomodar sa mga luyag mag-file sa COC. Liwat nga nagapilar si Ananoria sa mga file sa COC nga limitahan ang mga persona nga updun sa filing ug masunod ang tanan nga health protocols. Ginpahayag man ni Ananoria nga mahimo magpatuman sa panibagong mga pulisa sa filing sa COC agud mas masunod ang health kag safety protocols. Ginaapelar naman ni Bacolod City Comelec Officer Attorney Katrina Kanya sa mga Bacolod noon nga mayara sang plano nga magpapili sa palabuton nga eleksyon nga kung mahimo, temprano pa nga mag-file sa ila Certificate of Candidacy. Sunod kay Kanya, mas labing maayo nga temprano pa mahibalaan sa isa ka kandidato kung bala ini sila ang mayara sang kakulangan sa mga dokumento nga ilagin sumeter, agod nga ini sila ang mayara pa sa tiyempo nga magproseso. Ginklaro man sini nga base sa resolusyon nga gipapanawag sang Comelec National, duha lamang ka mga personas ang ginatugutan nga makaupod sa kandidato sa pag-file sa ila sini nga COC. Base sa records ng Comelec Bacolod kahapon nga adlaw, isa ka retirado nga seaman gikan sa Barangay Sumag ang labing una nga nag-file sa iya COC sa pagkakonsehal nga posisyon. Pinakauna nga nag-file sa Certificate of Candidacy bilang konsehal sa siyudad sa Bacolod ang 57 anyos nga ginkilala kay Alan Arroyo, residente sa Barangay Sumag, siyudad sa Bacolod. Sunod kay Arroyo, ikatatlo na ini ka beses nga nag-file siya sa iya kandidatura sa paglaom nga makasulod sa konseho. Pagpasanag sa palibot sa siyudad kung street lights ang isa sa mga pangunang crusades nga iya pagadalon sa tiyon sang kampanya. Sa piyak nga bahin, mayara naman sang panugyan sa mga kandidato kung nagaplano sa nga magkandidato si Attorney Katrina Kanya. Sunod kay Kanya, mas labing maayo kung temprano pa nga maka-file sa COC ang isa ka kandidato kung mayara pa sa panahon in kaso nga mayara sang kakulangan ang ila mga dokumento. Sa iban pa nga balita lokal, formal naman nga nagpungko bilang bago nga Bacolod City PNP Director Bacolod City Director si Colonel Tomas Joseph Martir. Ini kasunod sa turnover of command ngayon patigan kahapon nga adlaw. Una dirigin kumpirmar ni outgoing Bacolod City Director Colonel Manuel Placido nga may bag-o na siya nga assignment sa Camp Krame. Bilang bago nga City Director, isa sa ginhingyo ni Martir ang suporta kag kooperasyon sa Pumluyo kag iya pangunahan ang hanay sang kapulisan sa syudad. Si Martir Santo assign na sa Bacolod PNP 21 anyos ang nakaligad sa din. Nagserve siya bilang Station Commander sa Police Station 2 kag 4. Subong man nagpalagad sa Negros Occidental Police Provincial Office. Sa mga taga-Bacolod, pagpasensya nyo na ako, ari na naman, kapangayon ko sa inyo suporta at kooperasyon sa aton pagmuko as OIC. Si BCPO Director Colonel Tomas Joseph Martir. Kontento naman ang hanay sa mga negosyante sa siyudad sa Bacolod sa performance ni Colonel Manuel Placido, anay Director sa Bacolod City Police Office. Si Placido ang ginrelieve kag ginbuslan ni Colonel Thomas Joseph Martir. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Kontento sila kay Placido mangod sa mga konsultasyon ni napatingan sa tungasang kapulisan kag sang mga negosyante. Ginabi-abi naman ni Carbon si Martir bilang bago nga pamuno sa BCPO nga nagalaom nga padayon sini ang konsultasyon sa ilang mga negosyante. Sunod kay Carbon, ilaman ginapaabot kay Martir nga makahimo sang bago nga matikang kung strategy batok sing natawag organized crime group.
Ginpahay naman ni Bacolod City Mayor Villy Leonardia nga COVID-19 pandemic ang una niya ginapatutukan sa bago nga Bacolod City Director sa Interview Section Fighting Line. Ginpahay sa alkalde nga tinutuyo sa iya pag-monitor sini sa bulig sa kapulisan agud masiguro nga ginasunod ang tanan nga health protocol. Ginehemplo sa alkalde ang nagakatabo sa pagginutok sa mga voters registration site sa syudad kag ginakabalakan ang nga mangin super spreader event. Samtang naglaom si Leonardia nga manami ang performance ni Colonel Thomas Joseph Martir nga nakapangalagad man sa syudad bilang station commander sa duha ka police station diri sa Bacolod. Ang akon kailangan yung tugon sa iya kay ang pandemya no nga yung siguro ni Colonel Casido pero it is even increasing now. Kaya dapat din nga maupod sa aton kampanya kontra COVID ang kapulisan. Kaya sila yung magka-imponer sa health protocol say. Si Bacolod City Mayor Bing Leonardia. Nakita naman sa korte sa probable cause ang kaso ipasaka sa National Bureau of Investigation Bacolod batok sa isa ka lalaki na narakpan sa entrapment operation sa isa ka fast food chain sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Attorney Reno Baldovino, ang head sa NBI Bacolod, gilayon nilang pagwa sa resolusyon ng piskal kag ginrekomendar ang pag-file sang kaso. Sa investigasyon sa NBI, nagkilalahay online ang 17 anyos nga biktima kag ang suspetsado ang kilala kay John Mark Hermano sa siyudad sa Silay. Dugang pa, nagpasalig ang suspetsado nga hatagan sang cellphone ang biktima apang wala ini nagtupa. Nagligad nga naglaw, liwat nga nag-ayo ang suspetsado nga makighinawas sa biktima apang nagpamalibad ini sa baylo. Ginpahog sang suspetsado ang biktima nga i-post ang mga nude photos kag videos nila nga duha. Nagpangayo sang bulig ang pamilya sang biktima sa NBI kag gilayon nga kasa ang entrapment operation. Nadakpan ang suspetsado sa Miyerkules kag nagapabilin karon sa kustodiya sang NBI. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 130,870 ang kasos ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 987. Nadugangan ang Negros Occidental sang 395, ginsundan sang syudad sa Bacolod nga may 229, 176 sa Iloilo Province, 87 sa Iloilo City, 68 sa Capiz, 13 sa Antique kag 3 naman sa Aklan. Nadugangan sang 784 recoveries ginagdala sa kabilugan nga 111,485 kag 40 ang bagong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 3,031. Samtang 16,344 aktibo nga kasos ng COVID-19 sa Western Visayas. Gun ban ginapatuman na tubtub sa Oktubre 9. Samtang Duterte ginpangabay sa IATF nga panubuon ang quarantine period sa mga nag-aabot sa Pilipinas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kaksam!
Sige. Good morning, liwat, mga ka-aksyon. Sakay Alex Fuentes dira, mga aga sa imo. Martin Aliling, sakay Noy Erwin de Catoria Gonzalez, Melvin Piniafiel, Jocelyn, sakay Juan Negros back-to-back, si RR. Eddie Lowe's, kagay nanay niya saber, Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man dira sa Bago City. Kay Maui Akol Kanyada, dira sa may sumag, good morning sa imo parekoy. Oy, sa mga listeners natin, dabala sa Silay, kag sa Talisay, good morning gid sa inyo dira, no? Mga ka-aksyon naton sa siyudad sa Silay, kag siyudad sa Talisay, no? Yes. Kag sa kay Dennis Richard Tibor Roma, sa kuha naman ni saya, San Enrique. Saturday. Saturday. Okay, Saturday. So, mapabaybay siya guro ti Saturday. Okay. Shirley Tade, mga agaman sa New York, Lito Dayab, Jinky de Alagdon, kag Star Mayo, good morning man. Dr. Matt Mayo, mga aga. No? Jacqueline Marino, kay maninoy mo One Ball Galio is still watching. Salamat gid. Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning. Kay Ma'am Romelo Ilustre Arevalo, monitor lang sila nga tatlo. Ay, nakupdanay sila nga tatlo. Ay, himala. No? Christine Benyes Villalobos, Noel Amar, may agaman. Si Rodely Gumayan sa Bago City, good morning. Kag si Migo naton Romel Galio, dragyapon sa Las Vegas, Nevada. Good morning, man. Kay Sir Rayber Yoga, of course. Ninfa Ibanez. Kay Cheche Espinace, good morning, man. Kay Jocelyn Saliwat Alunan Suzette, good morning. Kay Ernie Odasco Lidas, kag kay Ayan Bacolado, keep safe ko na, shoutout ko na kay Boss Arnoldi Minoltio sa Nabalian, Himamaylan City. Thank you. Kay Florencia Villacampa, watching live dito ko na sa Union. Philip Isulat, of course, from Buen Retiro, Talisay. Athea Kim Eriman and Ma'am Yvonne Buesher, good morning. Sir Melily Oligo, Araman. Kag patamyaw man ni Sir Noel Amar, sanday Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Jinky Dalagdon, kag iban pa nga EFC members. Good morning kay Joseph Pacifico, watching from San Enrique. Melissa Montinola, of course, good morning man. Kita mo da? Hindi ka na, ginapangita ko pa. Harap ka na sa pinakakulihot. Hindi nga nadampit, okay, Melissa. Sa pinakaulihi ka na. Nasmit ko na pinakaulihin ako. Oo. Nagyan mo na si Yvonne. Yes. Miss Yvonne, good morning dara sa imo, no? Miss Yvonne Buesher. Si ano na kuya da ka na, do ka layo na sa ako na. Okay. Sakay Biola kag June Eras sa Barangay Pahanukoy, ginatamyaw ni Noel Amar. IK Carmona, live sa Cadiz City. Kag kay Melili Oligo, of course, good morning, no? Ang mga senador, to pila na itong naka-file siling mo? Ay, wala gali ka sound. I-open tabala mga senador. Kaya daw ga libog ang ulo ko mo. Ang iban ko, Roction Boy, amo ning bantayan ta kung pila makuha nila nga boto. Especially sa mga presidential candidates bala. Beta na munta. Ang kagapon, pag-induction boy, ang sa mga vice president, amo to, no? Si Rochelle David, kag si Alexander Lagi. Sa senator, of course, si Loren Legarda, Francis Escudero, Lutgardo Barbo, kilala mo na. Abner Afuag. Si Abner Afuag, kilala ko pa na. Pulis na sa sauna mo. Bay Meilani Ismael, Norman Marquez Bertito del Mundo, Senator Rizon Tiveros, of course, Romeo Plasquita, Samuel Sanchez, Baldomero Falcon, Phil de los Reyes, Sigfrid Hiron, kag si Agnes Afable. Okay. Nakakatagad balay mo na eh. Dugay, maara na ko na nga may ngalan ako na nga Boy Duran. Hamba ko na ka nagkapusturyan, kami ng reaction din. Siguro makadto ay kag mag-file. Mag-file man sa COC. Pero kung mag-file ka to, dito kay sa Manila. Yes. So, ambalya. Right mo man ay mo, okay na ko na. Sige. Kay Connie Esparecia Labaniego, good morning man. Kag Pretty Mahilom. Standby na sa mga balita national.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpatuman sang gun ban ng Philippine National Police umpisa karon nga adlaw tungtong Oktubre 9 tungod sa pagsugod na sa filing sa Certificate of Candidacy sa mga magapabili para sa Mayo tuig 2022 ng eleksyon. Sunod kay PNP Chief General Guillermo Ilazar, ang suspensyon sa pagdala sang armas sa bilog nga pungsod magalawig tungtong 7 sang aga sa Oktubre 7 o 9. Paatag ni Eliasar, tinutuyo sang gun ban nga masiguro nga hilway sa anuman nga insidente nga nagausar sang armas ang filing sang COC halin Oktubre 1 tubtob 8 kag para masiguro ang seguridad sang pumuluyo. Ginpangabay naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa Interagency Task Force nga panubo ng quarantine period sa managabot sa Pilipinas kag nabakurahan ng kontra COVID-19. Sunod kay Duterte, sa pagkawalo 7 kadlaw ang incubation period kag kung positibo ang isa ka persona, mapatsyaga na sini mga sintomas sa sulod sa 7 kadlaw. Dugang pa naluoy siya sa mga overseas Filipino workers kag kinahanglan pa mag-hotel para mag-quarantine.
Ginadoso sa Department of Health ang istrikto nga border control sa karon nga ginakonsiderar sa gobyerno nga paliputon ang quarantine period para sa makunahan ng travelers. Sa Numero, obligado pa sa karon ang tanan nga international travelers nga magsunod sa 14 ka adlaw nga quarantine period. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, dako ang mabulig sa pagpalipot sa quarantine days kung istrikto ang border control, kakinahanglan man nga i-monitor sang local government units ang destinasyon sang kada travelers. Ginapahayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang mga Pilipino hindi dapat magkuha sa sobra sa duha ka dose ng COVID-19 vaccines. Sunod kay Duterte, delikado na kung pasobrahan pa ang dose ng bakuna. Dugang pa, hatagan sang kay gayunan ang iban nga wala pa na bakunahan bangod kung magkuha sa ikatatlo kay ikaapat nga dose ng bakuna, maubusan ang iban. Sa ibang paraton nga balita nasyonal, nagkadto naman sa Department of Justice si Julian Ongpin agud na tumangon ng kaso sa illegal nga droga ni pasaka sa iya sa pulis. Sunod kay Prosecutor General Benedicto Malcontente, si Ongpin ang ginupdan si abogado sa pag-file sa iyang counter affidavit. Si Ongpin amo ang ulihing nga kaupod sang artist na si Bree Johnson antes ini napatay sang Setyembre 18. Ang kaso ang nag-ugat matapos nakuhaan si Ongpin sang 12.6 gramos sang cocaine sa lugar nga ginokupar kaupod kay Johnson sa isa ka resort sa San Juan, La Union. Sa demoluan si Ongpin, batay ni sa negosyante nga si Roberto Ongpin nga nagpositibo man sa illegal substance. Ginmanduan naman ni Presidente Rodrigo Duterte mga pulis kag militar nga hindi pag-arestuhan ang sinuman nga hindi magtambong sa hearing sa Senado angod sa kontrobersyal nga government formally pharmaceutical multi-billion pesos deal. Sunod kay Duterte bilang Commander-in-Chief sang tanan nga uniform personnel kag gobyerno, luyag niya nga hindi mag-intra mga pulis kag militar kag maglikaw sa gamo. Dugang pa ni Duterte, ginagamit lamang ni Senator Richard Gordon ang iya puder sa sala nga pamaagi. Ginaabi-abi naman sa Department of Labor and Employment ang resulta sa Agosto tuig 2021 nga Labor Force Survey sa piyak nga mataas ang unemployment rate matapos nga nagsaka ang force participation rate. Nga isa ni ka-indikasyon nga nagbalik ang kumpiyansa sa mga empleyado. Ginpahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III, ginapaabot ng mataas nga unemployment rate tungod sa istrikto nga quarantine sa National Capital Region kag makaiping riyon sa itong bulan sa Agosto. Ginapakita sa survey sa Philippine Statistics Authority nga nagsaka sa 3.88 milyones sa Agosto wala sa trabaho, mas mataas sa 3.07 milyones sa itong bulan sa Hulyo. Sa katapusan nga balita nasyonal, naglabot naman sa 1 bilyon ka pesos nga balor sa ginasuspetson Cebu na kuha sa Bible operation ng patigayan sa gintingong nga puwersa sa PIDEA kay iban pang law enforcement unit. Las 7 kahapon sa aga Oktubre 1 sa Barangay Molino 3, Bacoor, Cavite. Ang nagkaladag para mo sa Jorlan San Jose, 26, Joseph Morin, 38, kag Joan Lumanog, 27, tanan residentes ang Dominorig, Talatag, Bukidnon. Ang mga suspetsadong inaligar konektado sa top-level drug personality nga si Basher Bangon nga napatay sa enkwentro sa itong Setyembre 9. Ang manadagpaan ang mga tuban sa kaso ng paglapas sa Sections 5, 11, kag 26 ng RA 9165. Inyong mamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion of the Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Pupod yapon sa inyo news team. Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,